Sospek sa pagpang-hold up sa Lugawan sa Haro, Iloilo City, kilala na sang kapulisan. Sospek makapila na ka beses nga naangod sa kasubong nga krimen. Si Zen Kilantang nakatutok. Na-identify na sang Haro Police ang lalaki nga nagsulod sa baligyan sang lugaw nga nakuhaan sang CCTV video samtang nagapatigayon sang pagpang-hold up sa Barangay Demokrasya sa Haro. Sunod sa hepe sang Haro PNP, may duha ka testigo na nakakilala sa sospek. Residente man sang distrito ang among sospek apang hindi pa mabuyagyag sang otoridad ang iya identity samtang nagapadayon ang hot pursuit operation. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga posible madugay na nga nagabantay ang sospek kag nahatagan sang oportunidad. Makapila naman ka beses nga naangot ini sa pagpang-hold up sa Haro. Ang background sa aton yung suspect is amo nang ipanutok sa kutsilyo, mga agaw cellphone, tapos kung hindi niya ka matsamba niya daw maligdo niya lugar, hulapon niya ka. Ginklaro naman sang pulis nga wala sang kahilabtanan ang babae nga ginatudo lookout sa krimen bangod natabuan lang nga yari ini sa lugar. Ginapanugyan na naman sang Haro Police ang mga establishmento nga mangin alerto sa tanan nga oras kag hindi mangin kampante agud hindi mabiktima sa mga tawo nga may malain nga katuyuan. Sa amo nang oras, sa graveyard shift, duwa ka bilog ang bantay, katulog, babae. So, wala siyang security guard, although may salamat kita, may CCTV cam sila, pero kunong doon may pag-ilatagan mo, oportunidad din sa katao nga manghimo sa krimen mo, malapit ako malayo sa police station. Magapangatubang sang kaso nga attempted robbery hold-up ang suspect bangod wala naman sang may gindeklara nga nadula ang tagdumalahan sa kapulisan. Apang ginpahayag sa mga nagabantay sa news team nga may ginkuha nga 5,000 pesos sa sulod sang nakasabit nga bag ang suspect. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.